Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaagsaraman kami malantaw sa PEQUE Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. Syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, ipaidalom sa gihapon sa MGCQ sa Marason nga bulan. Apat ka tuig nga bata, pinakauna nga firecracker-related injuries sa Baguio City. Mga banwas ang kagduni, pulupandan kag DSB, wala sang active cases sang COVID-19. School principal sa Manapla, patay sang matumbang iya motorsiklo nga ginadala. Kag sa good vibes, sa Valladolid, mga pulis nag-alas Santa Claus. Nansa, Digicast Negros X. Sa number 10, nagdaog sang anom ka mga awards sa bag-o lamang nagtakop nga Metro Manila Film Festival ang pelikula nga Magic Land nga bugal sa mga Negrense. Ginkilala ang isa sa mga producer sa Magic Land nga si Direk PEQUE GALLAGA bilang Special Jury Prize. Nagbaton man sang FPJ Memorial Award ang pelikula. Nagkadto man sa Magic Land ang Best Production Design kag Best Musical Score. Sa ilang man nagkadto ang award kag Best Virtual Float kag Best Visual Effects kung sa diin ginapabukal sa mga producer ang dekalidad nga visual effects ang pelikula nga himo sa mga Pinoy. 2 years in the making ang pelikula kag nadugayan ini sa visual effects nga ginutihan. Masobra sa 100 milyones pesos ang gingasto sa bug-os nga pelikula. Sa number 9, wala na duha ka mga low pressure area sa pungsod pero may isa pa ka LPA sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Base sa weather forecast ng Pag-asa, ang LPA yara sa east, southeast sang southern Mindanao kag manubo ang posibilidad nga mangin isa ini ka bagyo. Mahimo nga magasunod ini sa par sa masunod nga duha ka adlaw. Samtang ang tail end sang frontal system ang magadala naman sang maulanon nga panahon sa eastern kag central section sang Luzon. Maka-eksperyensya sa gihapon sang lapta-lapta nga pag-ulan ang bugos nga Visayas, ilabi na kun hapon kag gabi. Damlag pa pahayag sang Pag-asa nga ginapaabot man ang malawig nga tig-ululan sa manasod nga tuig bangod sang La Nina phenomenon. Sa number 8 expansion, Santa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital ang ginapaabot sa masunod nga tuig. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa 2021 ginalantaw ang pagpadayon sa mga infrastructure projects sa probinsya kag nalakip na diri ang expansion sang amo nga ospital. Sunod sa gobernador, nagsulat siya sa isa ka senador angot sa proyekto kag siya ang ginpasalig nga nalakip na ini sa 2021 budget. Hulaton anay sa gobernador nga ma-download ang pondo antes pa man ipatpat ini. Mangin sa idalom sang Department of Health ang proyekto. Samtang ginsiling sang gobernador nga napuno man sang pagpanghangkat ang 2019 o kanang 2020 bangod sang COVID-19 padayon ng serbisyo sa mga Negrosanon. Isa sa mga accomplishment naman sa nga probinsya sa away sa COVID-19 amo ang pag-angkon sang kaugalingon nga molecular laboratory nga nanghintuman nga mapinuslanon sa pagkuha sang madasig nga test results. You know, I just wrote the senator, and 3 weeks ago, I think, there was a reply that it was included in the BICAM. So, yun, sabi ko, thank you very much, but I still don't want to make it official until it's downloaded. It's not a project of DPWH, it's a project of DOH. Sa number 7, nagdagsa sang kahapon ng mga taxpayers sa Land Tax Division Office sa Bacolod City Government Center. Ini para maka-avail sang condonation sang multa sa mga delinquent real property tax. Nagbantay ang mga katapos ang Task Force Disiplina sa BCGC para mapasiguro nga masunod ang physical distancing sa mga nagapila nga pumuluyo sa guwa sang Land Tax Division Office. Ilaman ginpasiguro nga nagasuksok sila sang face mask ug face shield. Base sa ordinansa nga ginpasar sang Sanggunian Panlungsod, ang mga delinquent taxpayers nga magabayad sang full amount humalin Setyembre 30 tubtob Disyembre 31 sini nga tuig ang wala sang balayran nga anuman nga multa.
Naglibot man ang task force disiplina sa bagsakan sang utan sa Libertad Market kag sa Ceres South Terminal para mapasiguro nga nagasunod ang mga pumuluyo sa minimum health protocols. Siyam ka mga persona ang ilang gin-issuean sang citation ticket bangod wala nagasuksok sang face mask o face shield. Sa number 6, lalaki ginbuno sang iaabyan bangod sang kahulugbon. Patay ang 60 anyos nga si Francisco Dodria matapos sa mabunan kagabi sang iya man lang abyan sa barangay Banga sa Banwa sang Kanduni. Suno sa hepe sang Kanduni PNP nga si Police Captain Junji Liba, upod lang man nga nagainom sanday Dodria kag ang suspect nga si Samson Baladhay upod sang isa pa nila kaabyan. Bangod sang kahulugbon suno sa pulis nagbaisay sanday Dodria kag Baladhay nga nagresulta sang pagbuno ni Baladhay sa kay Dodria sa makapila ka beses. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Gilayon naman nag-surrender ang suspect kag siya ang detained na karon sa Kanduni PNP. Sa number 5, school principal sa Banwa sa Manapla ang patay matapos nga matubang iya sini ginasakyan nga motorsiklo sa higad sang karsada. Patay na sa pag-abot sa ospital Domingo sang gabi si Arnaldo Bionat matapos maglapaw sa kilid sang dalan sa access road sa Banwa sa Manapla ang iya motor kag natumba. Ang biktima ang principal sang Manapla National High School. Sunod kay Police Captain Janic Bermudez, hepe sang Manapla PNP, mahimo na miscalculate sang principal sa iya nga pagliko sa kurbada nga bahin sang dalan. Gani siya ang naglapaw kag natumba sa kilid sang karsada. Sunod sa PNP, nabunggo ang ulo ni Bionat sa dalan nga nag-agom sang samad kag ini ang nagresulta sa iya nga kamatayon. Sa number 4, isa ka apat ka tuig nga bata nga lalaki nga naigo sang boga sa iya nga mata ang pinakauna nga firecracker-related injury nga ginreport sa syudad sang Bago. Suno kay Dr. Ferdinand Ramon Mayoga, ang City Health Officer sang Bago, ang insidente natabo Domingo sang hapon sa Barangay Bakong. Sa report nga ilan nabaton gikan sa Bago City PNP, mahimo nga nakuha sang mag-utod ang boga nga ginagamit sang ilang nga amay sa pagpanabog sang pispis sa ilang nga talamnan. Posible ginsindihan nila rason nga naigo ang mata sang bata. Na-discharge naman ang bata gikan sa bululngan. Manatungod nga boga ang gingamit na classifying insidente bilang firecracker-related injury. Para naman kay Bago City Mayor Nicolas Sayulo, dapat nangin responsable ang amay sa pagtago sang amo nga device. Padayon naman ang kampanya kontra sa paggamit sang palupok agud tumalikawan ang anuman nga firecracker-related injury. Kasi wala pa matapos ang New Year. Yes. Up to January 5 pa na reporting sa mga paputok. At i-campaign na lang ko naman at-least para na wala na siyang maliwat mo naman, no? Isang last year na ang Negros Occidental ang top 1 sila. Bilog ng Western Visayas na mo. Sa number 3, wala sa moratorium para sa pagbaton sang overseas Filipino workers sa maabot ng New Year. Damlag pa naghingyo sa moratorium si Bacolod Councilor Israel Salanga sa Regional IATF para sa pagbaton sa mga OFW sa Disyembre 24, 25, 31 kag Enero 1. Pero gitugyan ini sang RIATF sa NIATF. Tubtub subong, wala pa sa moratorium nga gipagwa ang NIATF gani isang adlaw sang Pasko parayon nga may nagainabot nga mga OFW sa Bacolod Silay Airport nga ginsugat sang Action Team on Returning OFW nga ginapamunuan ni Salanga. Sadig sa pagsulundan sa mga nagapinauli nga OFW, sila ang ginasugat sang syudad sa airport kag ginadala sa Bacolod. Sarang na sila makapauli sila tagsa ka mga pamilya. Pero ang ilang ngalan ang gina-endorse sa Barangay Health Emergency Response Teams para ma-monitor sila sa sulod sang 14 ka adlaw. Sa karon, ang pag-inabot na lang sa mga locally stranded individuals nga mayara sang moratorium tubtub sa Enero 3. Sa number 2, ang banwa sang Kandoni, Don Salvador Benedicto kag Pulupandan ang mayara sang zero active COVID-19 cases. Inisandig sa report ng Provincial Incident Management Team sang Negros Occidental as of December 28. Ang syudad naman sang San Carlos ang may pinakadamo nga ginreport nga active COVID-19 cases.
18, kag nagasunod naman ang syudad sang Sagay nga may 16, kag Isabela 15. Sunod kay Zephard Kaelian, ang commander sang Provincial Incident Management Team, nagnubo gidman ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 tugaman sang pagpatuman sang suspension sa arrival sa mga locally stranded individuals sa 19 ka mga banwa kag syudad. Pero sa mga quarantine facilities karon sang LGU, hindi lamang ang mga LSI nga nagpositibo sa virus ang yara bangod may mga nagpositibo man tuga sang local transmission. Tuga man sang holidays kung sa diin hindi malikawan ang mga pagtililipon ginapaabot ang pagsaka liwat sang COVID-19 cases. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod City kag Negros Occidental ipaidalom sa gihapon sa MGCQ sa madason nga bulan. Gobernador nagapanawagan sa publiko nga hindi magkumpiyansa ilabi na sa karon nga may bago nga variant ang virus. Yaring report. Kagabi sa announcement ni Presidente Rodrigo Duterte, ginsiling nga ang Metro Manila, Isabela, Santiago City, Batangas, Iloilo, Tacloban, Lanao del Sur, Iligan, Davao City kag Davao del Norte na lang ang mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine. Ang iban nga mga parte sa Pilipinas na nakip na ang Bacolod City kag Negros Occidental ang napaidalom sa gihapon sa Modified General Community Quarantine. Si Bacolod City Mayor Evelio Lilardia nagsiling nga iyan na ini nga ginapaabot ilabi na nga naga-single digit na ang number of COVID-19 cases sa Bacolod sa kada adlaw sa nagdigad nga semana kag nag-zero sang Domingo. Sa karon, may 74 ka active COVID-19 cases sa Bacolod. Samtang si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson naman ang nagsiling nga bisan pa na paidalom sa MGCQ ang probinsya, hindi dapat magkumpiyansa sa manusun nga tuig ilabi na nga may panibago nga variant sa virus nga ginasiling nga mas makalalaton. Very important that every Negrense will follow the minimum health standard, especially now that there's a threat of a new strain, no? But the new strain also doesn't mean it's deadlier. It's just more contagious. Like if before they tell us na, just stay in the place not more than 15 minutes, I think right now it's not more than 10 minutes. Okay, because it's 70% more contagious. Samtang ginatunan pa sa probinsya ang pagbakal sa bakuna kontra COVID-19. Nagalaom ang gobernador nga kung tani ang gobyerno nasyonal amo magagasto para sa bakuna sa mga frontliners pati na sa mga kubos. Kooperasyon ang panawagan sa gobernador sa mga Negrense para madaog ang away kontra sa COVID-19. Sa Good Vibes, kapulisan sang Banwa sang Valladolid ang nag-ala Santa Claus para mahatagan sang dugan nga kalipay ang mga kabataan. Yaring report ni Marcian Muico. Suksok sang mga Santa Hat, nag-ala Santa Claus ang kapulisan sang Valladolid PNP sa pagpangunan ni Police Captain Wilfredo Benuman Jr. sang kahapon agud mapalipay ang mga kabataan karon nga Paskwa. Naghanda ang kapulisan sa bulig sang LGU kag mga stakeholders sang mga regalo sa kapin 200 ka mga kabataan sang Barangay Batuan sa Valladolid. Suno kay Benuman, iya na naandan bisan diin siya ma-assign nga magpatigayon sang gift-giving kag programa para sa mga kabataan para sila ang mapalipay man. Ilabi na ang mga kubos. Nagkuha pang PNP sang magician nga nagatag sang kalingawan sa mga bata. Pareho sa mga kabataan nga daw hindi maka-experience nga makalantaw sa mga magician, maka-attend party, kag para ma-feel man nila nga spirit of Christmas. Magluwa sa paghatag sa mga regalo kag magician, may pa-games kag pagkaon nga ginhanda man ang mga pulis. Marcian Muico para sa Digicast Negros. May paapas kaya ba mga pulis nga pa Christmas party sa mga kabataan? Kay wala man correct Ruming. Kag sa bagay Ruming wala man gid nag-end sa Christmas ang aton nga luyag magpahatag sang kalipay sa sinuman nga gusto naton hatagan. Kung gani ka papas ka pa regalo. wala. Hagbang effort din ang mga pulista ha. May pa gift, may pakaon, kag may pa magician. Grabe Ruming. But of course Ruming, no, we should not forget that Jesus is the reason for the season. Hindi bala. Yes. Amo na nga luyag man naton mag-share sang kaayo sa tanan. Share kindness, share your love to everyone.
Kaaga mo yan mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.